Para sa mga balita sa buong adlaw. Kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo nagsaka sa 63. Base sa datos sang Iloilo City Health Office o kon CHO, mayara na record nga 63 cases sang coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 as of December 13. Sa mga nagligad nga binulan, duha hasta 3 lamang ka kaso ang ma-record. Suno kay Dr. John Regine sa CHO Epidemiological Surveillance Unit. Apang sa nagsulod ang Nobyembre, nagtaas ang kaso sa 10 hasta 20 kada adlaw. Gani para sa CHO, makaalarma gid ang amuni nga pagtaas. Ang mga sintomas ng COVID-19 na mo ang fever, cough, shortness of breath, fatigue, muscle or body aches, loss of taste or smell, sore throat, congestion or runny nose, nausea or vomiting, and diarrhea. Nagpahanumduman ang CHO sa mga Ilonggo nga mag-practice sang proper respiratory hygiene. Kasadyahan si Kabanwahan ginlunsyar na. Opisyal na nga ginlunsyar ang Kasadyahan si Kabanwahan nga isa sa mga balantayan sa palaabuton nga Dinagyang Festival 2024. Ang masunod nga edisyon sang Kasadyahan si Kabanwahan ang iga-host ng Iloilo Provincial Government sa koordinasyon sang Iloilo City Government, Iloilo Festivals Foundation Incorporated kag SMCT Iloilo. Iniipakigbahinan sang siyam ka tribo. Suno kay Governor Arthur Defensor Jr., tinguhaan gid sa probinsya nga mas mapanami ang okasyon nga magapakita man sa new tourism slogan, Fun, Foodie, and Friendly Iloilo. 1.4 million nga balor sang shabu nakumpiskar. Nakuhaan sang 1.4 million nga balor sang illegal nga droga ang isa ka barangay tanod sa Boulevard Molo, syudad sang Iloilo sang Disyembre 13. Ang main subject ing kilala kay Jenny Gonzalez, upod niya nga gindakop sang kapulisan ang musanday Franklin Serenado, Rinaldo Porras Jr. kag Vilma Malagat. Nagabugat tanan sang 210 ka gramos ang nakumpiskar nga droga nga may market value nga nagalabot sa 1,428,000 pesos. Magluwas sini nakuhaan man ang tanod nga si Jenny Gonzalez sang 45 caliber pistol nga may magazine kag anom ka live ammunition. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.